Dako ang ginalauman nga benepisyo nga dala para sa syudad kaga probinsya sang Iloilo ang ginapatigan nga 49th meeting of the High-Level Task Force on Association of Southeast Asian Nations o Kunasian Economic Integration diri sa Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Alan Kepti, ang Undersecretary sang Department of Trade and Industry kung DTI, iyagin pahayag nga paagi sa sining meeting mapatukod kag mapabakod ang koneksyon sang Iloilo sa mga pungsod nga miyembro sang SIAN. Sano sa iya kahigayunan ini agod mapakita sang Iloilo ang mga produkto kag mga industriya nga mahimo makaganyat sang mas madamo nga investors. Dugang niya paagi sa mga topiko na istoryahan sa mga ministers kang isang digital economy, mas mapadali ang pagpakilala sa mga produkto sang Iloilo sa ASEAN members. Ang ASEAN meeting ang ginatambungan sa mga delegado halin sa mga pungsod nga kadapo sa Association of Southeast Asian Nations ngamong Brunei, Cambodia, ang Indonesia, ang Laos, ang Malaysia, Myanmar, Pilipinas, Singapore, Thailand, Timor-Leste, kag Vietnam. Magalawig tubtob sa Pebrero 27 o kon buwas nga adlaw ang pagparigayon sa ASEAN meeting diri sa syudad sang Iloilo. So, sa ating mga kababayan dito, for you to appreciate the value being given by our ASEAN engagement, our trade agreements are being forged through the ASEAN platform. We have a lot of trade agreements that we have negotiated not only among ASEAN member states, but other external partners like China, Japan, Korea, India, Australia, and New Zealand. And this has given a lot of opportunities for our businesses, exporters, so that they can export their products to these countries duty-free.